Pero honestly, kayo mga Katoliko, mataas ang tingin ko sa inyo. Kasi meron kayong sign of a cross. Sa lahat ng religion, kayo lang may gang sign. Blood ko yan eh. Sis ko yan eh. Isa sa mga delikado nga topik ko nga inyo talakayon amo ang politiko kag mga politika kag relihiyon. Gani kun kamo ready na nga mabuyayawan, pues amo nang inyong talakayon. Pero kung gusto kamo ya sang matawhay nga pagpangabuhi, dapat respeto. Dapat may respeto. Respeto sa iban para hindi magsakit ang inyong ulo. Respeto para hindi ka mo mahambalan nga may saltik ka mo sa ulo. Gani, pati do pipi pong plaster pamati. Kay subo nga punto por punto, ang aton topik ko, ining mga tao nga ang pamatsyag nila sa ila ginapatihan amo na ang intsakto kag perpekto. Wala sila kabalo nga dumasalaan sila nga mga alinganga kag mga alingango. Una nga punto. Example na lang. May mga tao nga nagkakaon sang baboy, may araman sang wala. Gani kamo nga mga ginhikanan, inyo obligasyon nga i-explicar ina sa inyo nga mga kabataan. Hindi kay nagkadto na lang kamo sa ibalay sang iban, may handaan. Pagabot didto, nabala sa inyo nga bata nga ang handa baboy, nag-iw-iw ang inyong bata. Kunti daw hindi manami. Hindi manami ilang taon, hindi manami pamatian. Tanigin eksplikar nyo ina, responsibilidad ninyo nga i-eksplikar sa inyo nga bata nga may mga tao nga nagkakaon sang baboy kag hindi ina malain kag hindi sila malain nga tawo. Kay kun amo sila makahambal man kami nga bahaw kanami isang ginhikanan. Kay man may pagrespeto kag ang ilang bata gintuduan sang maayo nga manners. Pero kung hindi, nag-iw-iw ang inyong nga bata, tapos inyo lang nga ginpabayan, baw Diyos ko. Daw makahambal ako nga ang nanay tralala, pag ang tatay, daw wala man sang espiritu. Ikaduha nga punto. Ang isa pag example ang pagpanguros, pagluhod, kag may ginapatihan nga kun ano. Kung kamo may ginapatihan kag wala, padayon lang, pati kamo. Kung kamo dibuto, sige padayon na kay dira kamo na sadyahan kag dira kamo may kakontentuhan, wala gina problema, basta respetaron lang ang ginapatihan sang iban. Inyo tandaan nga ang pinaka-importante, maghimo sang maayo para sa inyo isig katawo. Magbulid, amo ina. Kay at the end of the day, hindi man niya kay ang relihiyon ang makaluwas sa inyo. Kunting binuhatan ninyo nga maayo, kag ang pagtuo sa Ginoo. Ikatatlo nga punto, kung may ara ikaw nga ginapatihan, ngayon na ginapati-patihan gid nimo, daw hindi gid na malubag ang imo nga pagpati. Pati lang. Wala asang may magkontra sa imo. Pero hindi mo lang niya paghimuon joke ang ginapatihan sang iban. Gin-joke-joke nimo para mapasadya ang taho nga example, shin sila kabilog. Napasadya nimo ang shin, no? Pero ang konsekwensya na kung mabatian inasang iban nga tao nga imo gintamay, ginpakahuyan, linibo ang mabuyayaw kag magyawyaw sa imo. Gani dapat handa ka na lang. Kasi syempre, ang pinaka-importante, no, ang motto for today's video, wala gyud sang iban. Simple gid lang. Kung gusto nimo respetohon, respeto man ang ihatag sa iban.